The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. More power at your service. More power at your service. Programa nga magadulong sa inyo sang pinakaulihi kag importante nga mga impormasyon may kaangtanan sa operasyon sang inyo distribution utility sa Iloilo, ang More Electric and Power Corporation. More power at your service. More power at your service. Programa nga makahatag sang kaathagan sa mga ginaobra sang More Power. Agud mapanami pagit ang serbisyo sa inyo. Mahibaluan ang mga pinakaulihi nga tikang padulong sa modernisasyon kag advisories sa power interruption. Kampanya kontra sa mga pagpangawat sa kuryente, electrical safety tips, corporate social responsibility projects. Kag mapamatian man ang tingog sang mga konsumidor. More power at your service. More power at your service. Good day Iloilo, kag welcome sa another episode sa More Power at your service kung sa diin aton pag-istoryahan kun nga si More Power hindi lang para sa kuryente kundi para man sa kayuhan kag seguridad sang pumuluyong Ilonggo. Subong adlaw aton pag-istoryahan no, ining duga nga kayuhan when it comes abi sa business community kag dugang mga developments diri sa bahin sang Iloilo City kung mga negosyante ang istoryahan kag abi subong adlaw to help us abi better understand kung ano na ang mga initiatives sa ginaobra sang ILED diri sa bahin sang Iloilo City. Kaupod naton subong adlaw ang Executive Director sang Iloilo Economic Development Foundation, Miss Mikey Kanaman. Good day, Miss Mikey. Good day, Angel, and good day man sa aton mga tagpalamati. Actually, Miss Mikey, no, ining aton nga episode is continuation ini siya sang nangin statement man, nangin pahayag ni Engineer Fulbert Wu when it comes abi sa sining developments na sang negosyo diri sa bahin sa Iloilo City kag kung ano ang nabulig ni More Power. Kag subong adlaw, Miss Mikey, no, ang atong pag-istoryahan is about tourism development plan. Kumbaga, it is one of the steps abi nga ginaobra ni ILED para nga ti makabulig sa mga negosyante diri sa bahin sang Iloilo City kag ti kumbaga hindi lang siya static nga kung ano ang may ara dira, amo lang na ang pag-obrahon, but of course naga-learn kita kung ano pagid mga bagay ang pwede ma-implement diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. And as of now, Miss Mikey, diin na kita ano gid man bala ang namin when it comes sabi when we say tourism development plan, Miss Mikey. Okay, Angel, pareho sang imo ginhambal no nga si ILED Foundation kaupod sang iya nga mga member organizations like PCCI of President Fulbert Wu. Kita man nangingin active sa aton nga ginatawag nga tourism development diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. So si ILED, ang iya nga mandate again is investment promotion, no, and of course attracting investments diri sa Iloilo. Isagit sa aton strength in fact ang aton nga tourism, no, because of our recent title as the City of Gastronomy, no. So ang ILED with that mandate, no, we are also invited to sit as part of the Iloilo Tourism Council. Kung sa diin ang mandate naman sina is primarily number 1 to revisit ang aton nga Iloilo Tourism Development Plan. Kag ang aton nga updating sang aton nga Iloilo Tourism Code. Miss Mikey, ano ni ang sakop sang sining specific abi nga ning plano, ano nga mga let's just say sa travels lang bala, sa food lang bala, kahit ang gina-maintain today is like City of Gastronomy ang Iloilo City. So may mga restrictions siya or ano sini ang sakop ni Miss Mikey? Okay. Definitely ang aton nga tourism development plan hindi lang na siya limited sa mga stakeholders nga involved sa aton nga City of Gastronomy recognition, no. Kung magambagita nga tourism ang aton nga mga accommodations, no, ang aton nga mga of course restaurants kaupod na gidira, ang atong mga travel agencies, no, or travel operators. So it was actually recently na as part of updating ang aton nga development plan, we had this what we call tourism stakeholder consultation workshop, no? So with the recognition nga ang sakop naton hindi limited to our restaurant owners, we had 4 series
of workshops inviting different industry or different sectors in the tourism industry. So kin-invite dira naton ara man dirang aton nga academe, Yes. ara man dirang aton nga mga medical institutions, no, because may ara man kita sang mga medical tourism nga ginatawag, di ba? Oh. And of course, ara dira ang food and beverage, hotel and accommodation, arts, culture, and heritage, Yes. which Iloilo is very much known for, Yes. no? So kagina na-mention mo nga, okay, gaubra kita sang tourism code to serve as the guidebook for rules and regulations. But this is not intended to limit them. Yes. Okay? This is intended for them to thrive more. So we had a consultation workshop primarily to get insights from our stakeholder who's in the forefront of the business, yes. no? Ano ba lang ilang mga aspirations, no? Ano ba lang mga challenges that they wanted to solve with the city or with the industry. Yes. And from this input, no, we guided them through the workshop to answer na, okay, with these aspirations, with these goals and visions, paano bala naton mahambal nga na-achieve na sila naton. So we also let them identify how does it look like to be able to achieve those goals and aspirations and ano ang mga impact metrics naton. Okay? Because by understanding that, we get to identify ano ang aton nga mga initiatives, anong mga programs, anong mga policies, Yes. partnerships, nga to them, having to be the forefront of the industry, sila gid ang makahatag kung anong ila kinanglanon, Yes. no? So from there, that we were able to get kung ano na siya ang mga goals, initiatives ng aton nga mga stakeholders, and from there nga i-process na siya natin Yes. sa council. So yon. So to answer the question on the scope, definitely we really included anong ang mga players sa aton nga tourism industry. Actually, Miss Mikey, just like what I've said earlier sa aton nabi nga topic subong nga adlaw abi no, nga ang ining mga ang business community diri sa bahin sa Iloilo City is like parang ang direction naton ri Miss Mikey is striving towards upward progress sa bali nga do kumbaga hindi siya mangin static lang okay gabaligya lang kita sang goods and services and then after sina ano dayon do parang the direction sini Miss Mikey of the development plan is parang we will have the goals nga ma-achieve sang business community para manabi nga ti mas mapaldako pa gid ang ilang nga business manabi Miss Mikey. Yes, definitely, no. So if you remember kagina na mention ko nga once we manage to get kung ano ilang mga goals Yes, and yes. aspirations, si Iloilo Tourism Council naman, which is composed of the different sector representatives and players in the industry Yes. also, no. We will have our own strategic plan naman. Okay. Now that we have the sentiment of the stakeholders, this time naman, what we're gonna do is to identify that, okay, with this industry-specific visions and goals, no, collectively, what can we come up with that we can integrate sa aton development plan? Gusto nato ng aton nga mga stakeholder, o ng mga players in the industry naton, definitely mag-asenso gid sila economically. Yes, Okay? yes. May ginatawag kita nga mga multiplier effects kung sa diin nga kung mahimo naton nga mapakadto ang mga turista diri, no, we get to design it in such a way nga they will be willing and happy to spend their money, Yes, no, yes. to spend for accommodations, for leisure and activities, for the food, for the pasalubong, no. Amo nang aton nga one of the goals gid, no, that ang aton mismo nga community ang mag-aasenso economically. And second, of course, padulong sa ina nga pag-develop, goal man naton to ensure nga ang aton identity as Iloilo, as Ilonggo, madala man naton sa aton nga promotion. So hindi lang kita mangin limited to our culture and arts and heritage and food and gastronomy, no. Madamo pa dira sa pwede naton i-develop, such as again as mentioned earlier, ginalantaw man sang aton nga government, no, ang medical tourism, Yes, yes. no. And with the good urban planning diri sa Iloilo, ginalantaw man naton ang possible development of sports tourism. So madamo gid sang mga exciting activities, no, nga pwede naton maobra through this initiative. Actually, Miss Mikey, no, if we will like talk about it, nga may mga tikang kinanglan pagid magplano or everything because ang direction diri abi naton diri sa bahin sa Iloilo City nga like kung we will like
look at this perspective, parang kinanglan, kumbaga, to have a specific analogy, Miss Mikey, parang kung gusto mo gid man mangin successful, dapat ni ara ka plano, slowly nga plano, para nga kumbaga, guide nimo sa imo nga direction niya pagahimuon. Pero Miss Mikey, ang dako diri nga pala mangkutanon, dala-bala diri ang mga magagmay nga mga negosyo, kay parang when we talk about this kind of topic, abi makapanumdum ko manabi nga kami ayhan nga nagabaligya sang amusin sang fishbowl, gabaligya sang amusin ni dala bala kami ayhan sa amusin nga plano sang Eyelid Foundation, Miss Mikey. Okay. Ako personally, having to be in the tourism industry myself, no, for the last 10 years, nakita ko gid ang impact sang tourism, no, sang thriving tourism sa aton community, especially sa grassroots, no. So you have seen this in the likes of Palawan, Cebu, Yes. kung sa diin, gaamat-amat step up ang iban nga mga community members naton nga hindi lamang ang mga medium or large enterprises, no, but also ang aton mga gagmay or micro businesses. Yes. So anong example sina? Ang ini nga mga ang pagmayo sang aton tourism, nagabulig ni siya, for example, at hones ang aton nga mga provider of transportation. Yes, yes. Providers ang aton nga tour guiding, for example, Yes. no? And ang even ang na-mention mo kagina nga mga fishbowl, no? It's very known to madamo sang mga cities ang naga-thrive through their street food. No? Yes. So even ang atong mga karinderya, especially ang Ilonggo, manamit kin magluto, no? So there's always that opportunity. But of course, the goal of the development plan is to also prepare them. Yes. Ang mag-abot ang ina nga demand, no? Ready kita kaga magabalik kita ang aton mga tourists, no, because they really had a good experience. So again, I don't think it will be limited to medium and large enterprises. Maga-step up gid or magadamo gid ang opportunities para sa mga gagmay pa naton or emerging nga mga service providers sa syudad sang Iloilo. Ano ang resulta sang namitingan nyo last time kaupod ang mga stakeholders? Kahit ang ila to nga mga ginalabi man is like amo nga kind of progress. Pero how about abi sa mga pagsulundan nga kumbaga sundo nila if ever nga may mga negosyo sila nga amo sini nga dapat mga codes gid abi, Miss Mikey. Okay. So ako, I'm an advocate of incentivizing than penalizing. Yes. Okay. So ang ini nga mga code is really intended to maintain certain standards, no, and of course to protect. Okay, to protect ang tourist naton, to protect man ang aton nga mga industry players, no. If there's anything that we're looking at moving forward, definitely madamo na sa mga ordinances nga nagwa. Actually, no? yes. So technically, we'll use that, ang mga naipasa na nga mga ordinances, to update ang aton tourism code. But at the same time, kung may ara pa nga nagwa sa aton tourism plan that needs to be added to the tourism code, mag-aagi man na siya sa process, no? Kung sa diin ini siya mangingin ordinances. With Iloilo being a city of gastronomy, Yes. isa sa mga pinaka-importante nga policies, no, is ang pag-comply gid sa aton nga health and sanitary permit. Actually, okay? top gina-check sa city government right now. Our goal is to make sure that we get to enforce these policies in such a way nga ang aton nga mga industry players will be happy Yes. to comply and easy to comply, no? Because of course sometimes yung mga policies kita nga the intent is good, but you know the how to comply is also difficult. So we have to look at it in that perspective moving forward to our proposals for the tourism code. Of course, Miss Mikey, we have this big investment manabi when it comes to Iloilo City. And right now, Miss Mikey, ano imo nga mensahe sa mga negosyante man, sa mga consumers naton nga naga-patronize ang amo sini nga kumbaga ma-appreciate ang amo sini nga mga tikangkag cooperation from them, Miss Mikey? Una sa tanan, no, ang stakeholder consultation really allowed us to listen Yes. kung anong ilang mga challenges and aspirations, no. And ini siya isa ka step, Yes. no, to make sure nga ang progress or development nga ginaplano naton kaupod gid naton sila. Yes. Okay? And I guess with Eyelid, no, and the Iloilo Tourism Council being there, we of course wanted to make sure that whatever progress we may have in the update of the development plan and tourism code, upod sila. So, as mentioned, ang workshop nga natabo sa aton mga stakeholder or sector representatives, una lang na siya Yes. sa series of activities naton, no? Okay. Ikaduwa dira is meetingan naman na dira liwat o kung magka-strategic workshop naman ang Tourism Council kung sa diin we get to be more actionable, we get to be more precise sa aton nga development plan. Yes. After dira, magkakaroon tayo ng draft, no? Kung sa diin ipatawag naton sila liwat.
kung saan diin maipresent na naton, kung makakuha kita liwat sang komentar. Okay? And then after that, no, nga we get to concretize ang ina nga plan and code, again, to make sure that those serve as our guide and those code gets to reinforce ang ina nga mga plano. So, just a message, again, actively participate, no, for opportunities kung sa diin ka mo mas mabatian, no. I believe ang ato nga mga business owners gusto gid nila mag-thrive. Yes. But of course, proseso sang pag-thrive, pag-develop, no, may ara kita certain standards nga dapat man iset naton para sa aton nga mga negosyo kag pagserbisyo. So padayon lang nga pag-serbisyo, padayon lang nga pag-improve, no, and pag-grow sa pagpadalagan sang inyong nga negosyo, because what we're doing now is we're preparing Iloilo to something bigger, especially for our tourism sectors. Ayun, Miss Mikey, no, thank you very much for sharing man abi sa mga plano kag mga initiatives ni Iloilo Economic Development Foundation diri sa bahin sang Iloilo City, kag kung ano bala ang direksyon nga ginahatag abi mga opportunities para sa mga negosyante diri sa bahin sang Iloilo City. Kag madamo gid nga salamat sa aton nga mga consumers kag mga listeners nga nag-upod sa aton subong adlaw agud nga ti pamatian kag may baluan man abi ining duga nga mga kayuhan nga ginahatag sang Island Foundation kaupod si More Power diri sa bahin sang Iloilo City kag iban nga bahin sang Iloilo. Kag ti pag-updan nyo naman kami sa masunod nga episode sang More Power at your service kung sa diin aton pag-istoryahan kung nga si More Power hindi lang para sa kuryente kundi para man sa kayuhan sang pumuluyong Ilonggo. This has been your host, Angel Tan, for More Power at your service, bringing more to life. Kag inyo nabatian ang More Power at your service. More power at your service. Tubtob sa masunod nga simana, mag-ululupod liwat kita, bangod. You deserve more. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.